Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:37. Balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaban sa bayang kinagalawan. Pakinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Obto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa ika-4 ng adlaw sa bulan sang Agosto tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Liwat kita nga mag-inop danay. Tubtob kita sa Tagnalaunay Media sa pagdulong sa mga balita. Gikan sa aton sining mga action reporters, mga balita nasyonal, gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues mga kaaksyon. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, kinanglan magkuangid kita ha, kay daw nubo-nubo ng kaso, dapat panubuon tagid, no? Kung wala sang dapat nga kaladtuan, mas maayo nga magpahimunong na lang sa inyo tagsa ka mga puloy-an. Pero kung may mga kaladtuan nga hindi gid mapaiway larga, importante naka-face mask kag facial gid lamang ang aton sini nga paminsaron. Face mask, facial kag social distancing, ining tatlo always na gid ni ibutang sa paminsaron ta kung yara kita sa gwa sang aton sini nga puloy-an mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kayang report mga kaaksyon dito sa bahin sang Kuanabe sa Aklan, no? Halos nagkapatay na ang mga pasyente sa sulod sang ambulance, no? Tungod hindi makumudar kuno sang mga ospital, nagapreparar naman karon ang mga lulubngan kag burial grounds, no? Ambot ko na no ni ka matuod ni kag hindi kaya i-akomodar sang krematorium kuno ang kadamuon sang nagkalamatay para i-cremate
aton ibaloon na karon upod sa aton sining sister station ang Yes FM kag ang aton sining Boracay station, no? Aton hibaloon karon dugay-dugay ti may mga palimton gani ang syudad na nunido kurintihan na ini dali lang kay aton na hibaloon karon dugay-dugay mga kaaksyon ng sitwasyon didto sa probinsya sang Aklan, no? Sa Kalibo, Aklan aton hibaloon mga kaaksyon dugay-dugay paagi sa aton sining sister station. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kag karon dugay-dugay sa aton sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad nga nagaro digamo na sang palanyagahon mayugid nga udto kag malipayon nga pagpamati sa inyo sa sining oras, no? Kag sa mga kaaksyon ta sa Oriental side nagapangamusta kami sa inyo mga kaaksyon namon sa Kanginan kabayuntang Oxlang kita sa sining mga inoras. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Kag kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa isla sang Panay, no? Dira sa mga kaprobinsyanan, kasyudaran kag mga banwa sa isla sang Panay. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa Kanginan, kabayuntang Oxlang, kasi sining adlaw mga kaaksyon wala lang sang problema nga nagatuhaw sa sining adlaw mga kaaksyon. Kay kabudlay kung kaysa nga may problema kita nga ginaatipa, no? Kabayuntang sige-sige lang ang aton sining pagpangabuhi sa matag adlaw. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa kinanda na ko ang inyo sa kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:45 lang at oras si Mayor Merasol sang banwa sang Binalbagan ang nagpalayag kag may mensahe sa sining na tabong inkwentro kahapon sa tunga sang NPA kag 94th Infantry Battalion sang Philippine Army mga 2:30 ni sang kahapon sa gapon dira sa sitio Agbakagay sa Barangay Santol sa banwasang Binalbagan, Negros Occidental. Aton hibaloon na karon sa pamamunuan sang 94th Infantry Battalion sang Philippine Army ang ining balita mga kaaksyon, no? Samtang sa balita sa Kapitolyo Provincial, balita ni Aksyon na Marlon Hinovia, ini may kangtanan sa sining Kasoho, supply sang oxygen sa Negros Occidental bastante suno sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz. Reparasyon ini mga kaaksyon, no? Samtang mga market vendors hindi na mapiktuan sa tion sang nga mag-umpisa ang improvement kag renovation sa tatlo ka mga merkado. Amo nang balita ni Aksyon Dale Salazar karon dugay-dugay.
Samtang sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, bulag nga masahista pasakan na kaso subong adlaw sang WCPD sang Bacolod City Police Office matapos sang ginhimuslan kuno ning iya customer ho ay nanong kuan ini man nga sahi isang kaso man. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, Candoni Municipal Police Station, may bagong COP samtang reshuffling sa tatlo pa ka mga COP sa dalagkong syudad sa probinsya natala na sa bulan sa Agosto. Samtang balita sa special assignment, siga balita ni Aksyon Artay Hupon pagbukas ang talatapan sang LTFRB sa isa ka mall sa Bacolod ginakonsideral sang regional director sang among talatapan. Kag kalakip man sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, update sa sining reported encounter sa banwa sang Binalbagan kahapon sa ngapon. Kamustahon ta ang area kung bala may yara na samaran or nadulaan sa kabuhi or napilasan. Kalakip man ining Piyas Negros Occidental ho nagpatigayon sang surprise red teaming inspection sa mga police station sa Negros Occidental. Kalakip man ang balita sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, isa pagid ka traffic accident, 83 anyos nga tigulango nga babayi patay matapos nabungguan sang cargo truck. Samtang sa balita nasyonal, igabalita man sa aton karon dugay-dugay pag may tay mga ospital sa Aklan naglabot na sa critical level kuno ho. Ato na hibaloon sa kay Aksyon aton didto nga koneksyon si Tuto Alan Palma Sr. karon dugay-dugay mga kaaksyon ha. Do gustaw na ning kuan gali ho. Perti manino do wala tawo tong Boracay, no? Sige, pang forward ko ng mga mga picture karon dugay-dugay, no? Thank you gid kay Toto Alan Palma Sr. Dira sa Boracay Island kag sa Aklan mga kaaksyon, no? Sige, thank you gid kag 113 ka mga healthcare workers sa Cebu City nagpositibo sa COVID-19 ho. Kag kalakip man ang jobless Pinoy nagdangat na sa 3.76 milyones sadtong bulan sang Hulyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Samtang sa aton sining mga kaaksyon pagtutok lang sa aton sining balitaan kay dugay-dugay hatagan tanay igtalupangod diri sa aton sining pagpangalaga di like lang kag share ang aton sining programa by Aksyon Radyo Bacolod sa Aksyon BBB kaya tagan tanay igtalupangod karon dugay-dugay ang mga mensahe ninyo kag ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa kag sa mga ara sa website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan plus ang mga kaaksyon tabay Aksyon Radyo Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Daligid lang kay yari ng resulta ho sang unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw mga kaaksyon, no? Sining Miyerkules nga adlaw hatagan ta igtalupangod sa siring resulta sa unang draw karon nga adlaw August 4, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Yaring resulta sa sining adlaw 18, 26, liwat 18 and 26. Pagbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig
Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, hatagan to na yan, talupangod ang mga nagpadala sa ngila sining greetings, kag nag-likes, kag nag-share sa aton sining program. Kay Gian Recicio, good morning lang. And Susita Alunan, Janice Banya, and Gabriel, sa kay Jerlyn Sapa Journal, no? And Tuto Alarcon Aranita, kay John Arjun Reyes, kay Jeld Ngaba Buen Cotsilio Talipan, salamat gid, no? Rochelle Folhinso Susana, Esmeralda Rodriguez Makilandi Aro, may lang pagpamati. Kag kay Rafi Ortiga Macario, kag Kunila Paran. Okay, dre naman ta sa piyako, kay paring Philip Alonsagay, no? Rinaldo Poderoso, Jenny Solgon, Alex Montesa, sa kay Toto Alarcon Araneta, sa kay Bibi Gregorio, Josie Lynn, sa kay Rodita Trinidad Crosset, Maria Lourdes Bawagan Kakilala, kay Alberto Singson, Eleanor Regby Aragrabante, sa kay Christian Arbulario, Vincente Pilipilado, Mildred Sanglap, and Madeline Cordoba, kay Janice Vanya, RSTGF, may lang pagpamati, kag Azinet Gardose Casiano Tolentino, no? Kay Biligorio Gregorio Yolo sa DSB, may lang pagpamati, Christian Albulario, kay Jane Sergantes Tahom Palma, Arini Gabriel, sa kay Rhea May Salbuda Ladjo, no? And Nipis A. Jasmine, sa kay Rica Librelia Lambatin, Alma Magbulugtong Naya, Queenie Lois Somsyo Arangote, and Tolero Insipido Marje, no? May lang pagpamati, Tolero Insipido Marje, and Joyce Kelia, and kay Lynn Alpas Homyo Ondang, no? O Malumina, present naman, Primilita Bakiran, kay Madam Virginia San Antonio Alpenda, kay Gretchen, kay Artec Lynn, Dennis Richard Tibor Roma, salamat gid, no? Ayos, Rinaldo Poderoso, kay Janie Solgon, thank you so much gid, no? Tuto Alarcon Aranita, may lang pagpamate, Rowena Inopre, Susan Atres, no? Richard Tang, may lang pagpamati dra sa Dakban Wasang Sagay, no? Evelyn Cases, Rodita Trinidad Crossetara naman, Alberto Singson, Vincent Pilipilado, and Madeline Cordoba, Janice Vanya, di ko na makita pang iban. Anyways, pakarunan ta na dugay-dugaya. Ophelia Galero Arce, may lang pagpamati, no? Sa kay Albert Singson, salamat gid. Rowena Inopreara naman, Idilaos kag Nana Isabel sa Victorias, may lang pagpamati. Russell Norby, sa kay Lilia Manseba, no? Gapamati gid sa Murcia, si Lilia Manseba. Mary Grace Guanson, Christian Albulario, salamat gid. Luke Nicor, kag gamonitor sila, mga bipat kag Andoy Patanaw sa Barangay Aris, Villa Carlota. Halin sa kay Lok Nicor, Jovelyn Antoque, magapamati kag nagalantaw lang sa Magsungay area. Thank you gid, Jovelyn Antoque, no? Ana Sinoro, may lang pagpamati, thank you gid, George Gargasiran, Suset Alunan, Carla Ogari Tuguto, si Gary Tuguto dira sa Barangay 16 sining syudad sang Bacolod, no? And Jeremy Dispi, salamat gid Jeremy Dispi. Jamel Florendo, great lang si Tats Lando Kagwawa Mila, from Barangay Sumag. Thank you so much, Jamel Florendo, no? Jamel Florendo. Arin Gabriel, may lang pagpamati. Arin Gabriel is watching from Lanao del Norte, ho? Thank you so much, Arin Gabriel, no? Si Arin. Amifil Ormando, thank you, gid.
Romar Tamayo from Hacienda Candagit Farm. Okay, sa Garden Duty nga si Mr. Tamayo Romar. Great lang kami sa akon nga bata, si Leia Bless Kapitli Tamayo. No? Ayo, salamat gid Romar Tamayo. And Alex Montesa, salamat gid. Jenny Solgon, dira sa Babes Mango Stand sa Banga Julia, Valladolid. Thank you so much gid. No? Sige. Alex Montezara na siya. Si Delmar Di Kinya, may lang nga pagpamati kay nanay kag tatay sa Punta Taytay. Ayos. Carnival Cruise Line on board. Si Delmar Di Kinya. Jinky Dialagdo, nara naman, present naman siya. May lang nga pagpamati kag kay Biboy Villasor Vanessa and Doc Mayo, no? Gian Resicio, Leonila Tarosan sa corner Gatoslao in San Sebastian. Daligid lang mga kaakson ang iban sini pagkarunanta, ini mahina ang kalaban. Daligid lang. Kanaton ang aksyon balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:59 na nga aton oras diri sa inyo sining pagpangalagad. No? Pwede ba nga maghubi na may edad ari pagidang isaho
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:02 ang aton oras sa liadahon tanay unang report upod sa kay Aksyon Alvin Graba. Ini may kangtanan sa Pias Negros Occidental, nagpatigayon sang surprise red teaming inspection sa mga police station sa Central Negros. Kag basi may update na si Aksyon Alvin Graba sa natabo nga engkwentro kahapon. Garing kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex liwat gagin umpisahan karon mismo nga adlaw ang red teaming inspection sa tagsa ka mga kapulisan sa police station sa Central Negros. Nalakip na diri Aksyon Rex ang pagpadulong man sa mga katapo sa Provincial Internal Affairs Service led by Police Senior Master Sergeant Rami Bando. Sa diin ini ang ilalakat karon nga adlaw, that is in relation sa programa man ni Chief PNP General Guillermo Eliazar sa intensification o intensified cleanliness program sa tagsa ka mga kapulisan. Ini luyag man hibaluon sa mga katapo sa Provincial Internal Affairs Service ang kahandaan man sa mga kapulisan, especially sa nalakip diri sa pagka-check sa ila sining pagpadulong sa tagsa ka mga police station. In fact, karon nga adlaw Aksyon Rex ara sila sa may Central Negros sa La Carlota o kung La Carlota PNP sa diin suruk diri kay Bando nga gina-check Manila ang tamang bihis sa mga kapulisan, gina-audit ang personal o mga police personnel on duty. Nalakip man diri ang pag-audit man sa mga service of firearms sa mga kapulisan within sa tagsa ka mga police station. Now, dugang pagida diri ni Bando Aksyon Rex kay Como ang ginapatuman diri ang plano, ang proyekto man ni GPNP on pag-intensify sa cleanliness program. Gina-check man nila ang tagsa ka mga police station kung ano katindo kung manginhanda ini sa mga pumuluyo, especially sa pagpaton sa mga pumuluyo nga magapadulong sa ilatag sa ka mga police station. Ari Action Rex pamatian ta ang pahayag ni Rami Bando. Ang aton mga kapulisan, preparado man ang ilang stasyon. At least kung ang aton nga police station presentable sa publiko, ang aton nga publiko mag-ahangapan sa aton nga mga kapulisan tungod sa ilang kagisan sa paglimpyo o ilabot sa ilang pagserbisyo sa publiko. Kinapasalamatan nato ang aton nga mga chief of police nga sa diin na manage ko nila kasi ilagid na supervise ang ilang mga tao sa pag-perform sa duty sini bilang sa public servant. Kaga initanan, pero sa lambal ko na, bisan wala pa remind naton ni ang kapulisan naton sa Negros Occidental kag sa Bacolod City nga manglimpyo gid kay kalaway sa police station nga iko. Pareho man na sa aton na panimalay sa idol ni contact ko man. It speak the person leaving our house. May programa si CPNP ning intensified cleanliness program. So, galibot kami kay gusto na CPNP nga limpyo ang police station. So, bago siya magkanto. Isang pahayag ni Police Senior Master Sergeant Rami Bando. In-follow up nato ng Action Rex, naka-istorya kita wala lang madugay kay 302nd Brigade Commander si Army Colonel Leonardo Peña. Konfirmado Action Rex nga alas 2:30 antak na kahapon nga adlaw may natabugid nga engkwentro sa tunga sang 94th Infantry Battalion kontra sining ginabulubanta 30 ka mga miyembro sa New People's Army sa Italom sa Central Negros 1 sa vicinity sa sitio Agbagakay, Barangay Santol sa Banwas Binalbagan. Now, ang ining sunod diri kay Peña, Action Rex naglabot sa 10 minutos ang pagpailuhan na isang lupok. Pero wala sang napilasan on the part man sa government side. Pero may mga blood stain sa lugar mismo sa encounter site kag naka-recover
ang mga otoridad, especially mga katapos ng Philippine Army, sang isa ka M653 carbine rifle. Nakuha man ang anong ka mga magazine sang M14 rifle kag iban pa action Rex. And nakuha man ang pila ka mga solar panels kag madamo pang iban. Nagresulta ini action Rex sa pagka-aresto man ni George Isoy alias Pacquiao o kun ka Pacquiao, kagasubong man si Eduardo Estrada alias ka Edu karon ang ara na action Rex sa pagkinakop sang mga kapulisan. Nawadugang pagida diri Kilatong nadakpan to? kuha action Rex ang nadakpan. Diin sunod diri kay Colonel Peña action Rex nga ongoing pa no ang manhunt operation sang mga katapo sang Philippine Army sa lugar mismo sang insidente. Ari action Rex ang kabahin sang pahayag ni Colonel Leonardo Peña. Diretso pa yung ating post of operation. Although meron tayong na-recover na mga firearms and items ng NPA like magazines with ammunition and other documents. Meron din tayong captured na dalawa na sa PNP ngayon under investigation sila. So tuloy-tuloy pa rin yung post of operation doon sa may dinalbaga ng ating tropa. Okay, sa ngayon po, kamusta po yung tropa? Meron po bang nasugatan? Awalan Diyos, wala naman. Sabi mo nga, lagi silang mag-iingat na. Ngayon po, itong ano ba pong nahuli, nasa sila ngayon, Colonel? Nasa custody sila ng PNP, undergoing investigation kasi may mga may mga information pa kami gusto malaman sa kanila. Yes, pero meron po ba tayong recover mula sa dalawang ito, sir? Sa ngayon ay wala pa, but itinuro sila ng mga tao na lumulubyo. Tinuro sila at napatunayan na miyembrongan sila ng Central Negros Front. Actually, sa pahayag diri ni Colonel Leonardo Peña, ang tagpamuno ko na Brigade Commander sang 302nd Infantry Brigade Action Rex. Balita kaga report sa patrol ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:09 na nga tunuras. Daligi lang kay mangin kaupod ta ang station manager sang Yes the Best Boracay kag Iserac Boracay, no? Parte sa sining do napuno kuno tong mga ospital bangod sang COVID-19. Nabot na nung sitwasyon dito kag nangin ghost town kuno ang area sang Boracay kag iban pa nga mga areas dito sa Aklan. No? We have Aksyon Alan Palma Sr. ang SM sang Yes the Best Boracay kag Iserac Boracay. Land mayungod to si Aksyon Rex sa Aksyon Radio. Mayong ugto Action Rex kag mayong ugto sa mga bakulodnon kag Negrense nga nagpamati sa mga oras gani. Kamusta dra subong sa area mo? Subong pwede naton magamit ang description nga do ghost town subong ang isla sa Boracay matapos nga tigin dumilian ano ang pagsulod sa mga turista. Matapos nga gindeklara sang IATF nga ging hinyo man sa provincial government sa Aklan nga ipaidalom sa MECQ matapos ganing Action Rex nga naglapot sa critical nga sitwasyon ang probinsya sa Aklan kay nagadamo no ginatos ang na-record nga mga kaso sa COVID-19 sa mga nakaligad nga inadlaw Action Rex. Okay, pero ang kabilugan nga Aklan niya kamusta lan subong? Ati subong makambal kita no nga duplicate ang paghalong no kag nagapanugyan gid ang provincial government
nga as much as possible hindi gid na magsagi sang winarang, no. Ang term nila di sa Aklan winarang, no, ay bago sinitabo ang MECQ Action Rex, nagpagawa na niya sang position letter ang Aklan Medical Society sa nagligad nga July 27 nga nagapangayo sa Office of the Governor nga ipaidalom sa mas mataas nga restriksyon ng Aklan, MECQ or ECQ, kay may kapalakas sila nga posible nga mag-collapse ang healthcare system sang Aklan, kay ang iban sa mga doktor kag mga frontliners naigo man sang COVID, no. Plus nga may sitwasyon subong sa provincial hospital nga may mga may mga beds na sa kuwa sa ospital, no. Para ang subong sitwasyon sa guwa na sa ospital ang mga katrida ng ibanda. Yes, no. Roger on that, Action Rex, no. May pila ka mga ward naging convert naman. May mga pila ka ward sa provincial hospital naging convert anay sa COVID ward para ma-accommodate ang pila ka mga pasyente halin sa iban nga kabanuhanan. Kay sa subong dire sa gwa, no, ang sitwasyon kung ara sa gwa sang parking area ang mga tents kag beds, no, sa mga suspected COVID patients, gahulat sila sang resulta, no. Samtang gahulat sa sang resulta, dire anay sa waiting area kag ang pila ka mga asymptomatic nga hindi man niya malala ang sitwasyon or hindi severe ang ilang kaso, ginapasugtan nga i-home quarantine, depende, no, sa magiging assessment sa ila. Pero ining mga crucial kag mamal naton dito kinahanglan gid sang atensyon medikal nga ipaidalom sa ICU, amo niya sila ang ginatata. Pero makambal kita subong na Action Rex nga mabudlay ang sitwasyon subong, no, diri sa Aklan, especially sa aton nga mga ospital, kay may mga pilaman ka mga private hospital nga hindi niya magbaton man, no, kag ang bagsak subong sa mga COVID suspected COVID patients, provincial hospital kag nagapila sila subong sa guwa sang provincial hospital. Daw ka kuang Galino, bali ang status subong is under kamo sa GCQ lan? MECQ, no? MECQ, okay. Modified Enhanced Community Quarantine. Prior sini, GCQ with heightened restriction. Sang tiempong ara pa kita ang Aklan sa GCQ with heightened restriction, may bisita pa, may turista pa nga makasulod sa Boracay, pero right after sa deklarasyon sang MECQ, kanselasyon na, no, kanselasyonan. Wala amo ini ang sa IATF omnibus guidelines nga pag MECQ wala sang leisure travel, wala sang turista nga pasugtan magsulod sa Boracay. So subong amo sininding sitwasyon, nagpululi man ang mga workers, no, sa tagsa nila kakabanuhanan, sarado ang pila ka mga establishmento. Ang sitwasyon sa ospital medyo mabudlay na i-manage, kag pwede man kita ka-describe nga ti ang pila ka mga non-essential establishments wala na maging pa-operate, no, kay ang isa sa mga gintanaw dring nga rason kung nagtaas ang kaso sa COVID-19 Action Rex ay may mga pila ka mga pumuluyo kita sa gyapon nga nagasakay sa public transport nga wala nagasuksok sang face shield. Unlike diri sa Boracay, stricto, pero sa pila ka kabanuhanan, especially sa Banwa sang Kalibo, amo ining natalupangdan sang aton nga gobernador, kag na-mentionar niya gani si ni Governor Miraflores nga may pila ka mga na home quarantine nga nasiplatan nga wala ma-monitor, kag iban posible nga nagwa pa, no, sa ila panimalay. Isa ini sa mga ginaimbestigahan subong na Action Rex. Okay, daw gustaw, no, grabe. Adlaw gabi mo na sitwasyon sa Boracay lang na, pero sa Aklan niya dito lan, ambot ko na mo man ang sitwasyon dito sa Aklan mismo proper? Sa Banwa sang Kalibo, makita naton siguro. Makita naton nga may mga pagbuhi na gid man sa movement, no, sa kalsadahon kag pila ka mga public places kag sa mga merkado.
Kaya ining mga ukay-ukay kag mga non-essential business, no, pati ining mga money transfer, ang mga betting, no, mga yasang lottery ni ging pasarado gid yan ni governor, no, kag ging dumilian gid nga mag-operate anay samtang wala pa makita ang trend sa pagbanaog sang kaso. Kay susubong, no, sa nagligad nga inadlaw lang Action Rex kung pasugtan mo kung matagaan ka sa figure. Sa nagligad nga 3 adlaw halin sang Agosto 1 hasta sa 3 naka-record ang aklan sang malapit-lapit 600 ka kaso. So medyo hindi na ini normal kag plus pa nga ang Iloilo, no, ang sulumenting nga crematorium sa bilog nga Panay Island hindi naman magbaton sa mga bangkay nga ginalitan sa COVID-19. On that development ging nagpanugyan man niya ang gobernador sa Aklan sa tanan nga mayor, nagsulat na ini sa tanan nga mayor nga magpreparar sang lulubngan, no, sa mga public cemetery kay hindi na magbaton ang crematorium dito sa Iloilo kay mataas man ang death, no? Amunin sa Higato funeral Abisya. parlor lan? Oo, kaya nga kwan dito man gadala sa mga dito man napatay, no? kamo gadala para crematorium na. Oo, isa lang ang crematorium sa bilog nga Panay Island Action Rex. Di karon kay hindi man to nila matatapan, wala na sila nag-operate, no? Ging temporaryo ana nilang ging suspender ang pagbaton sang serbisyo, no, sa ilang punerarya. Ang desisyon na lang sa gobernador na pagkuha sa sang mando sa nagligad nga 2 adlaw sa tanang nga mayor nga magpreparar sa lulubngan sa public cemetery kag i-apply kit ang 6 feet below the ground nga paglubong sa mga COVID nga naglamatay sa COVID-19. Ambot kon aklan ang Rojas ang Antique ang Kapis Dabi, ambot kun dito pa na sa Iloilo ginadalang para sa crematorium lan mo. Ambot kun amo pa na? Yes, exactly. Action Rex, amo man na, no? Kanan nga napatay sa Rojas City sa probinsya sa Antique kag diri sa probinsya sa Aklan. Dito gina ang destinasyon sa crematorium, no, sa Abeto, ang nagsarado nga crematorium sa Iloilo. Kung mo ang operasyon sang Boracay suspended at kagang kwan ang sa Aklan man sa iban pa nga mga areas dira guro sa Kalibo lan? Tanan halos wala na gani movement din, no. Plus factor pagid Action Rex ngiti ang kutob sa mga workers pala, no, after nga nagdeklara ang MECQ. Nagpapanaog man nga Mondre Mayor sa Banwa sa Malay nga tanan ng workers nga magasulod balik diri sa isa sa Boracay i-require na sang antigen test. So although masakit ini sa bahin sa mga workers pero isa ini ka lihok sang Banwa sa Malay preventive measure para hindi man niya maglaton diri ang virus sa sulod sang isla. Sige lan, ma-update lang kami da kung ano gidman ng mga development dara sa area ninyo sa Kalibo, Aklan. Thank you so much, Lan. Maraming salamat, Action Rex Kantong, halindri sa Islas ng Boracay. Ako si Alan Palma sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Alan Palma Sr. ang SM sang Yes the Best Boracay kag Easy Rock Boracay, mga kaaksyon sa aton sining pangalagad sa aksyon BBB. Grabe to daw, gustown kuno yang ang Boracay kag Aklan mo. Sadto ti damo tawo pero subong lakas in laka gid daw gustown gani mga kaaksyon ay puwerte, no? Bangod man nga kita tato sa isa ka funeral home sa Iloilo ang garga ano to nga mga pulinarya to nga gagutok ang mga patay kay didto para gahalin sa Aklan, sa Capiz, sa Antique, Iloilo, didto para ginadala kay amo lang nang may crematorium didto sa isla sang Panay, mga kaaksyon. Ay puwerte.
Grabe, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa ato sini nga mga kaaksyon na diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag Negros Occidental, yuhum-yuman talang ni pero ti hindi lawg-lahog ining sitwasyon mga kaaksyon, no? Amat-amat nang raga sulod man kabayon tama upangan nato na. Kung wala man lang sang dapat nga kaladtuan lang kamo sa inyo puloy-an ho. Hindi na magsali pa ka lagaw kung sa diin pa ay kabudlay sang sitwasyon mga kaaksyon. Santon Plaza Balsop anay pampakinis third time, las 12:22 ang aton oras. Sa anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po lahat. Kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kukot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati lang. Basi ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Ayos, siyari kita sa ikatatlong adlaw mga kaaksyon sa aton sining SAP anniversary sa ARB mga kaaksyon ang sulit pa-premyo sa Aksyon no Radyo Bacolod, no? 500 pesos ang batunon mo sini. Ay, puwerte. Sige, ma-check kita. Ari na nga ito sining winner ho. Kabayuntang tibisan paano, tigplanyagan na subong mo. Hello, mayong udto, sir. Mayong udto. Sa din ka gani, subong? Oo. Sa din ka gani, subong? Ari sa metro sa Sumag. Metro sa Sumag, no? Sino ngalan to, sir? Ano? Sino ngalan ta? Maui Kanyada. Si Emmanuel Kanyada Jr. ka, sir? Oo. Hindi ko na maglabago ng edad mo kay bata pa man, no? Di ba? 58. Ginlawag mo gid ba? 58 years old si Sir Emmanuel Kanyada Jr. Gapamati kada subong, sir? Ano na? Gapamati kada subong? Oo, kagina sa balay pare ko subong sa metro. Gaduty kada? Hindi may ginbakal. May ginbakal ka. Sige Hindi na ko, anong mga programa nga madumduman mo, nga ginapamatian mo diri sa Aksyon no Radyo Bacolod? Ako na unagid ang kay Reboy Duran kay Doren. Oo, Dorel? Oo. Tapos? Son sa kay kung gabi ang sa kay Rex bla magbanwa. Sa night patrol. Oo. Hindi na ako mamangkot pa sa iban, okay na ko na. Hindi na ako magpalawig pa. Congratulations, Sir Emmanuel Kanyada Jr. Ikaw makabaton sang 500 pesos gikan sa SAP anniversary sa ARB, no? Congratulations, sir. Thank you. 500 pesos. Pabuton mo lang da kay padala namon pakadtodra sa imo, sir. Thank you, gid sir. Ano mahambal mo? Happy anniversary. Happy 52nd anniversary. Action Radio Bacolod. Sige. Thank you, gid sir. Salamat, gid. Kag congratulations, ha? Okay, welcome. Thank you, Mangili. Okay. Okay, bye.
Sat sa ARD. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sat sa ARD. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid, congratulations sa aton sining winner si Sir Emmanuel. Ano to gani plead to? Nalipat ko. Emmanuel, ano to? Isulat anay. Kay nalipat ko. Emmanuel Canyada Jr., no? Taga Barangay Sumag to. Congratulations, sir. Thank you, gid, no? Sige. O, kantuan tanang balita ni Aksondale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa mga market vendors blaho, hindi mapiktuhan sa tion nga mag-umpisa ang improvement kag renovation sang tatlo ka merkado diri sa syudad. Yaring kaundan sa report ni Aksondale Salazar. Aksondale. Action Rex, wala dapat sa kahandlukan or kakulbaan ng mga market vendors so hindi sila maapektuhan ng kasabidman nga mag-umpisa na ang renovation and improvement sa tatlo ka mga dalagong merkado diri sa Maria Ciudad sa Bacolod. Action Rex, hindi matapos ang approval man sa Department of Budget and Management akong DBM sang 150 million pesos para sa Central Market, sa Burgos Market, sa Development Market na mayroon sang tiga 50 million pesos para sa improvement kay renovation Action Rex. Sa pagkakangot naton kay Bacolod City Engineer Alan Agbones, ginpahayag si Action Rex nga hindi pagsaylohon ng mga market vendors sa ginaputigayon ining improvement pag-renovation sa mga merkado kay lakit diri sa mga pagkakayuhon. According kay City Engineer Agbones, ang mga Action Rex ang drainage sa mga merkado, ang atop, ang flooring, electrical, kag iban pang mga concern nga din palabot sa mga nagkalilaing na market at stations ano makabula na ang nakaligada. Yung nagbones nga antes sa kanyang approval sa DBM 6 months ago, may mga consultations na conduct ang Bacolod City Engineers Office o man ang mga officers sa mga nagkalilaing na market at stations kasi lang mismo Action Rex ang nagpalambot sa ilas nga concern kundi dapat tutukan yung improvement kay renovation sa tatlo ka major market dito sa Bacolod City. Sa karon, gina-finalize ang Bacolod City Engineers Office ang mga documents na kinanglanon bangod may rapasang bidding nga patigayonon na Action Rex kung madumduman din pahayag ni Bacolod Mayor Bing Ganazia na nagakalipay siya bangod sa approval sa DBM na 150 million na financial assistance para sa tatlo ka nagkaroon sa Bacolod City kag according siya 2020 first quarter sa ginagparabay ang LGU sa Bacolod City. Aring palayag ni Bacolod City Engineer Alan Arbones. Nakulat na lang ko na download na sa DBM kaya napabid na para subungin na prepara na mo ng mga bidding documents. Okay, pero ang program of work siya okay niya, sir? At upload na siya sa bidding documents nung magpabid ka. Total renovation, improvement, or kinanglan ginaton sa iluhon ng mga vendors? Doon siya na obra ng mga atop, drainage, mga ngayon obra, yan ang mga flooring. Ulit nga mag-transfer ka ng vendor. Okay. Kasi hindi man kasi sige nga gubuon mula sa bilog. Okay. Mula gron sa ilo. Ang 50 million na hindi man sa dakugid na para ikuan mo sa bilog ng merkado. Okay. Basta may improve kita na mga basic na mga problema na istoryahan na muna sa mga vendors. Kag nag-agree naman sila, sir, no? Siyempre. Kasi mo gani ang ila, gani reklamo ang amon yung pamatian. Bali drainage at top flooring, ano pagindang coverage niya, sir? Yun may ara na may electrical. Okay. Basta mo na mga basic. Action Rex na patayan si Engineer Agbones sa Bacolod City Engineers Office. So ang ginaulat pa karon is na ma-download ang pondo kagini pagpatigayon sa bidding Action Rex. Balita-litan sa Bacolod City Hall ang ka-action yung Action Day Salazar. Una sa balitaw na sa action sa Bacolod Action Rally. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksondale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center
Matapos ang balita ni Action Dale sa Iloan Tanay si Action Art Tayhupon sa Special Assignments, ini may kangtanan sa pagbukas sang talatapan sang LTFRB sa isa ka mall diri sa syudad sang Bacolod, ginakonsiderar sang regional director sang among talatapan. Way nagid makuha pamulta para bugnaw. Kantuhan tanay balita ni Action Art Tayhupon sa Special Assignments. Action Art? Action Rex, base amo na ng solusyon sa madugay nga claimor sa mga operator na tikon mag-follow up sila sa ilang mga prangkisa, matabok pa sila pa Iloilo. Tikon may ara sang mga ginapataas nga regulation o kon travel regulation, apektado sila mo na nagaka-delay man ang renewal sa ilang mga pangkisa kagiban pagit nga madokumento nga kinahanglan nila maktuhan sang LTFRB or Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Progre kay Regional Director nga si Richard Osminia, may inisyal na sila nga ginasugilanunan Ayala, actually nag-offer sa iya dira sa isa ka lugar. Yung plano dira sa next, hindi lang kay LTFRB, kundi LTO, butangan pagkita nga daw one-stop shop. Na at least kung mag-follow up ka, isa na lang ang kantuan mo dira kag tingob. No, kay kung marumduman nyo may mga proposal diri, ang magkulod man nga mahatag sila lugar no, para sa LTFRB, pero tino ay papagiyat tinimok-timok. So sa palabot ng weekend, sunod diri kay Sir Osmilla, hindi siya magpapadulong, diri sa Bacolod Kalayaan, sila nga medyo maghalog na, ini nga travel protocol karon, di although di appointment siya, pwede masigapon katabok, sila nga check karon kung personal, nga lang tawon kundi ini na nga lugar, dira sa Ayala Mall, kag-i-review natin ang memorandum o agreement nga dihon Action Rex. Siya rin ang LTFRB Regional Director na si Richard Osmilla. Ayala is offering me a space. Ari ang subong ang MOA because Ayala is saying that nag-offer man sila sang LTO also. So there's a certain area sa Ayala Mall na himuon nila daw one-stop shop. May mga insurance companies, LTO, LTFRB, muna. So over the weekend, I will go to Bacolod to look at the space kung ano kita po. Tapos ano ang mga kulang, how many tables can we fit, muna. Tapos review kung MOA, kung okay gani, then we will open right away. Mga next month, bro. Tapos din sa mga tao, hindi na sa magtabok pa. Maraming sa Rex, i-try nila. Occidental. Yaring report ni Action Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo. Action Marlon, go ahead please. Action Rex, medyo good news yan ang information o balita dari sa Negros Occidental. Man kay may bastante tadigli nga supply no, na wala sang problema sa oxygen ta. Mayara kita ya planta Action Rex sang oxygen dari sa Negros Occidental. Nga ara na nahamtang sa sudad sang Silay. Puro ginang good news na gin-updan sa mga adlaw sang bad news. May isa ka bad news, hindi ba yung balita kay sige gapon ang Sunrex ang pagpositive sa pila ka mga Capitol employees. Uy. May isa pa ka board member nagpositive man. Si Governor Lacson close contact din swab Action Rex. Diri sa Capitol may isa diri ka opisina close sa sini nga mga talion bangod dira nag-duty ang nagpositive nga empleyado Action Rex. Pero parasnan ko na unahon ko lang anoy yining balita angot sa supply sang oxygen dire sa Negros Occidental kay man concerned iri Action Rex sang alos kalaban nga mga probinsya matapos nga dito sa may probinsya sa Cebu, partikular Cebu City, saka ang demand to subong sa oxygen bagod man sang padamo sang kaso ang mga pasyente ito linya sa guwa sang mga major hospitals mayara gani sa rakyan Action Rex kag ambulansya nga nagaplastar na lang sa sagwa sa dalan kag ang oxygen araras tupad sang sarakyan. Diri sa Negros Occidental, dako pagsalig sa gihapon ni Governor Lacson hambal ni Provincial Administrator Attorney Diaz nga ang natabo sa iban nga probinsya hindi matabo diri sa ato sa nga probinsya. Kon supply sa oxygen na paghambalan ang tatlo ka mga dalagko nga hospital nga mo ni permi ang may dako ang konsumo sang oxygen, ang Cadiz District Hospital, ang Valladolid District Hospital, ang Teresita El Halandone
Hospital Sinay City, sa kada bulan Action Rex ang ginakonsumo nila nga oxygen 1,200 kada bulan na sa sining tatlo kagin mention naton nga hospital. Ini mga oxygen ginasupply ni sang oxygen plant nga ara man dira sa may syudad sang Sinay. Hambal ni Diaz may sobra pa Action Rex nga 350 naman din tawag nga buffer, no? Kada bulan. Pero kung may aragid man sang senaryo nga magsaka man ang demand sang oxygen dire sa probinsya, ang provincial government sang Negros Occidental may ara sang ginatawag nga consignment agreement. Naarang nga daan, standby na siya ang consignment agreement sa isa ka supplier sang oxygen. Ay ining Sinay Oxygen Plant Action Rex nagligad nga mga tinuig na bag-down ni siya, nag-shutdown ni siya, naguntat sa operation. Pagod at operation, amo ning supplier ang nag-supply din sa oxygen. Pagbalik sang operation sa Sinay, nag-stop pa sila temporary supply, kamante may arak kita kuhaan dari nga daan sa ato sa probinsya. Bali, preparasyon lang kung magnakaw demand, may arak nga nakahanda man nga mag-supply Action Rex. Prepared. I think we are prepared. Amo ning tinagagin boyan ni Diaz angos sa ning kanakabalakan nga pagkulang supply sang oxygen. But ang pinaka-regular sa ganyan nga kinalanon is supplied by the Sinay Oxygen Plant. Like, amo to report ko sa inyo kahapon nga sa 1,200 nga konsumo sa tatlo ka na dagot ang hospital, Cadiz, Dulit, and Teresita, 1,002 a month ng ilang konsumo. May harap at buffer na 350. No? So, we are prepared, no? Unless nga ang patabo do mga catastrophic ganyan ang proposals which we pray nga hindi matapos sa Negros, no? Kabay lamang sang palayag ni Attorney Diaz. Silawan ko ang daw di mayang balita dari sa Kapitolyo tungod sa isa ka division PIO Action Rex no? Public Information Office subong close anay temporaryo hambal ni Attorney Diaz. Bagod may isa ka empleyado assigned nga nag positive sa COVID-19. Ang mga naka-close contact gin paidalo manay sa quarantine, ginobserbahan sa sulod sang 5 ka adlaw antes sila swab test diri sa may talatapan sang Provincial Health Office. Si Gov Lacson kahapon Action Rex kali last years ang takna sang aga. Gin swab test ni siya. Kay man close contact siya sang isa ka board member nga nagpositive sa COVID-19. No? First District Board Member Di Bolgado. Sang Webes, hambal ni Atty. Diaz, si Di Bolgado, nagpatsyag sang simptomas ang COVID-19, nadulaan siya panimaho, nadulaan siya sang panabor. Kapataruban ng Action Rex dito sa Carlos City, nagligad may evento, naging tambungan si Gov Lacson. So, isa sa barangay, ano to ganito? Basta daw something dito mo. Oo. Ining taga PIO Action Rex, gawpod man ni permit kay Gov Lacson sa mga activities. No? Ining taga PIO nga nagpositive, may 2 ka pulis nga naka-close contact. Subong ining 2 ka pulis on quarantine man kag subject sa swab test man Action Rex. Pero sa Gov Lacson kahapon, last years, gin swab. Sige na pagka-udto Action Rex, nagwa ang resulta negatibo ang resulta Action Rex sa kay Gov Lacson. Pero ining board member, si board member Di Bolgado, hambal na Diaz, ato pasubong sa may asunad sang San Carlos, kag kinasikaso subong Action Rex ang natanada kapag silo sa iya sa Mabokal Summer Resort sa Banwa sa Murcia. Kay dito sa Action Rex, ipaidalom sa isolation. Symptomatic loss of smell, loss of taste ang nabatsyag ni board member Di Bolgado. Amaning ngati dito sa quarantine gid sa Mambukal. Ginulayhon na lang Action Rex pangkot kay Diaz, kamusta ya si Kwan?
si PIMT Commander kag PDMPD Head Dr. Kailian ang balyamat amat nga naga-recover si Kailian ara gapon sa mamukal kag active gyapon si Kailian, no? Through communication lang sige sa gihapon ang iya sa nga pag-perform sa obligasyon niya bilang PDMPD Head kag PIMT Commander. Hulaton ta after 5 days kung ano ang matabo bala atong mga naka-close contact sining nag-positive board member, iba niya close contact board member kag isa ka PIA personnel kung bala iswab man sila sunod ka magadepende na sa ila sini gagidamatyag. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Herboya una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon ta pag-relax sanay, no? Daligid lang kay matag tanay pila ka mga pahanumdum mo may tisi. Ang tumaron ta kung bala ang imo sining lawas kulang sang vitamin C, aryo may ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sulod ang Mang continuous ring ang isang good ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Ayos, sige, manamyaw tanay kay Polando Rivera. Shootout lang da mga tao subong sa 5K store kag brocha team sa Canetown Subdivision Victorias. Ga Cofidas la sir, Polando Rivera. Kaya ra sa iya sa Barangay Lalagsan, La Castellana, no? Sige, salamat gid Sir Polando Rivera. Kay Donald Kabasag, may lang pagpamati, Henry Palma, may lang pag-monitor Henry Palma, no? Ana Sinoro, may lang pag-monitor ni Misha Roques, may lang pagpamati ni Misha Roques, Laydin Barrete, may lang pagpamati Laydin. Patrick Macalipsay, Action Rex Coffee ka Dance Coffee dira sa Gan Bigson Gan Bigson na Carlota. Thank you gid Patrick Macalipsaya. Jerry Limaco may lang pagpamate Jerry Limaco, no? And ano ning kay skate camp outdoor shop niya man do commercial man Barrio Garay may lang pagpamati sa Pandanon DSB, no? Barrio Garay. Kay NV Villarias, mayong udto lang dira sa La Carlota. Happy anniversary gida sa pamilya Villarias. Ang nagatamyaw. Ayos. Thers Vergara Sancho, may lang pagpamati Thers. Sa kay Tuto Balulot, may lang pag-monitor. Ayos. Sa kay Rochelle Fulgencio Susana, may lang pagpamati sa Barangay DSB sa pamilya Barrioga. Okay. And Christine Minies Villalobos. Alam siya. Si Grace Barriento Solera, mayong udto. Salamat gid Grace Barriento Solera, no? Miko Blanco, sir, paano maka-join? Okay. Daw natapos ni Guru, sir. Sa Dason pagida. Dindo Sariego, thank you gid Dindo Sariego, no? GMGT Torres, thank you gid. Chode S. Malaga, may lang pagpamati sa T-Bibs Hardware. Thank you, Chode Malaga, no? Dindo Sariego, may lang pagpamati sa pamilya Sariego, especially may apo si Kimi Sariego. Kagawa din Bongjo Campo, Action Rex, dapat gid nga kung wala man lang ta importante nga kantuan, dapat stay at home gid. Dapat gid, sir, no? Chudi Tokere Senior, dira sa Barangay Sagasa, Bago City. Thank you gid sa pagpamati, no? Romina Acevedo Membela, may lang pagpamati Romena. Thank you gid sa kay Deo Jerry. Pila ni price mo? Ano ning pila price mo? Ayos. Sige. Hel Javier, sa action ka mag-greetings, hindi sa akon Wolda kay naka-private na base maalpa imo account. Si Port Gas Lord, suway ni siguro kuano Ubrahon. Rejantan Villalon dira sa LGUs Victoria, salamat gida Rejantan Villalon. Erwin Trestisa, may lang pagpamati dira sa Kabangkalan, pamilya Trestisa and pamilya Jaime, no? Thank you gid. Okay, sa kay Rochelle Magbanwa dira sa Los Baños, Laguna. Thank you gid Rochelle Magbanwa, no? Linlin Novera, may lang pagpamati dira sa Purok Tangkong, Barangay 6, Barangay 6 Street ni Purok Tangkong. Anong barangay da? Linlin Novera. Thank you gid. Kativer, may lang pagpamati. Elias Bandada, thank you gid sa KSA.
Lorna Diligencia from Cadiz City. Thank you so much, good Lorna Diligencia. No? Roby Costorio Garcia. Shout out lang sa papa ko sa Kampuestohan. Thank you so much, Roby Costorio Garcia. No? Oh, wait na. Dritas dalo man mabalik tadis dalo mo. Why na tong sa babaw kay na eh. Eden Gio Gangko, no? Eden Jo Gangko, no? May lang pamati Jo Gangko ni. Correct ni sa Eden. Roman Suzuki. Meg madayon ang Mascara Festival sa October. Hindi na siguro. Why na chance? Roman Suzuki. Okay. Dines Richard Tibor Roma. Salamat gid, Dines. Thank you gid, no? Ayos, sige. Karon naman ang iba na mahinang kalaban. Dali gid lang mga kaaksyon na standby. Manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong sa gihapon Kita magapadayon Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kaulog na na'y Sagsay ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalagang palanggan
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Time launa in punto. This time check. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time launa uno ng aton oras. Standby Aksyon Alvin Graba kay Vanessa Emayo. Salamat gid Vanessa. Thank you so much gid no. Kag sa iya sining sister si Mrs. Alvarez ang tangob and to Sir Robert Herrera sa Tornino. Salamat gid. Thank you gid no. Ayos kay sino ni? Helbisoy Coligado from Robbie Hills Cafe Helvetia, no? Namit na gurong cafe, no? Sa Helvetia. Kay Hellboy Coligado. Thank you, gid Helbisoy Coligado, no? Thank you, gid, And
Calvin Chavez, may lang nga pagpamati. Kay Jason, kay Hazel, Tadoy, Renner, kag Wanson, no? Ayos, salamat gida. Kag kay Neil Brian Balowes, no? May lang nga pagpamati kay Nabelis Club, Via Balowes, dira sa Barangay Tinungan, Isabela. Mayong udto man kay Kagawad Orlando Balowes, kag mayong udto kay Brian Froilan Garlitos Balowes, no? Dira sa Barangay Santander, Isabela, no? Thank you, Gid. Mary Jane Saludares, salamat man, Thank you, Gid, no? Ayos! Sige, kantuan tanay si Action Alvin Graba. Ang ato sining ataya broadcast, hindi tanay mangin kopod si Action Mario Hilonggo kay si Action Brian Balye anay ang nagpungko dito kay daw may importante sang ilikuton. Subong nga hapon, hindi lang siya kunuan ay magtayap, no? Sige, rat sa dahon, tari ano yung mga balita, ho? Mapanok po kita, mga ka-aksyon. We have Action Alvin Graba, Candonin Municipal Police Station, may bago na nga COP, samtang reshuffling sa 3 pa ka mga COP sa dalagkong syudad sa probinsya na Talana sa bulan sang Agosto. Antes siguro matapos ang bulan sa Agosto ni may reshuffling naman nga matabo luwas sa country. Din si amigo ta kadto na assigned si Major Junji Liba kon captain, no? We have Action Alvin Graba sa Nokpo. Action Alvin. Sa pangunahan mismo ni Nokpo Regional Provincial Director Police Colonel Romy Palge ining turnover ceremony kahapon nga daw matapos yung relieve si Police Major Junji Liba kag karon assign sa provincial headquarters siya subong Action Rex, no? Sa headquarters na destino? Sir, tara lang danay sa headquarters. Waiting for new assignments? Yes, Action Rex, no? Ate, may na kay lapit-lapit lang gawa. Maayo gani, kay lapit-lapit lang. Graduate na siya to sa nabukid nga bahin, no? Gani? Sa banwasang Candoni, pero ini siya ang ginabuslan. Kahapon man nga adlaw ni Police Captain Ronald Santillan. Captain pa lang ni si Junji, no? Major na, Major. Major? Yes, sir. Ang captain, ang nagbulo sa iya, si Ronald Santillan. Ang karon siya mag-serve OIC sa Cantoni Municipal Action. Action na Rex kay police. Signal? Subong-subong ara naguroy. Daw kautod-utod kay. Subong Action na Rex nan ara kampiyon. Ara na kampiyon. Kampiyon sa palabuton mo pa. Lapitanay lang ta. Babatsagan ko gini, no? Oo. Mas lain niya kay Papang ikumpara mo sa akon. Okay, sige. Action na Rex, sunod diri kay Police Lieutenant Abigail Donasco ang public information sa NOC PPO. Ang rason galing nga agin relief si Liba Action na Rex dira sa banwasang Cantoni na bangod overstaying na. Natapos na sini ang duha ka tuig nga pagpangalagad bilang Chief of Police and dugang pagida diri ni Donasco. Hindi lang banwasang Cantoni ang may resapling nga matabo. Sa sini nga bulan sa Agosto, lauman ta next week mag-aumpisa suno sa iya nga may 3 pa ka mga resapling o kung ginakabigan nila yung major resapling man Action Rex week kita kabalubat initial suno sa iya ang siyudad sang Talisay, hepe sa siyudad sang Bago, kagang hepe sa siyudad sang Escalante. Amuni ang initial nga pagkapuslan man. Sinong Talisay gani? Si Jigger Jimeno. Jigger Jimeno, si Sir Jigger. Sinong sa Escalante gani? Sa Escalante Action Rex si Despi Police Lieutenant Colonel Hiljan Despi. Ano pa to gani nga syudad to? Ang Bago. Syudad sang Bago si Major Lieutenant Colonel Batusan. Okay. So bali ini 3 initial pa lang Action Rex pero posible ba si madugangan pa kay ginalantaw man ang mga records sa karon sa bahay naman sa mga
police o kung chief of police nga nagpaglantaw sa mga kapulisan nga nagtinirna o kung nagpangalagad sa sinang city police station sa sulod sang duha ka tuig. Ari ang pahayag ni Lieutenant Abigail Donasco. Yes, sir. Actually, nagkaroon tayo ng turnover, sir, no, sa Candoni. From Major Liba, sir, pinalitan na po siya. So, kahapon, sir, umupo na si Captain Santillan as the COP of Candoni MPS. May pakita rin suffling sa ibang mga lugar, ma'am, police stations? As of now, sir, yun pa lang. But for this month of August, sir, marami po tayong COPs na magjuju na po on their post since aabuti na po nila ang kanilang 2 years. Talisay po natin sa Bago at sa Escalante. Yung malalaking syudad natin dito sa Negros Occidental, malapit na pong mag-due. Silingon, sir, by this month, we will be expecting 3 major reshufflings due to the fact na aabuti na po nila ang kanilang maximum years of stay as COP. Ma'am, by the way, si Major Junjili, ba't hindi siya subong na-assign? Dito muna po siya sa headquarters. Wala pa pong dinedesignate sa kanya kung saan po siya madedestino. Pero as of now, dito muna siya sa headquarters. Aksyon na Rex, kabahan yun lamang inisang pahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon yung aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Akson Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga kaaksyon ta, life extension vital Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office maki-update ta sining bulag nga masaystaho pasakaan na kuno kaso subong adlaw sang WCPD bangod nga sa Women's and Protection Desk nagtupang kaso sini matapos nga ginaligar ginimuslan kunong iya sining customer nagpamasahe kuno sa kinatawo iya sang bayi nagtupa. Yaring report ni Akson Eric Magbanwa sa BCPO. Akson Eric! Oh yes, Akson Rex! Dumayo, ha? Kantong silang, bisan wala, mayuhon ta. Okay. Okay, mo man ang mayuhon. Ayo di purma. Ang hindi mayo, pa mayuhon ta. Oh yes, Akson Rex. Para mangin maayo. Yes, that's kay kung maayo, maayo man ang putoro. Yes, Akson Kung Rex. maayong putoro, Mayo ang turo-turo. ayo di purma. Hindi amo. Martin Palanog, may lang pag-pamati, Sir Martin, Ara na sila sa Villa Esperanza sa Barangay Tangobo. Wow, damo na sa Villa Esperanza Tagob ka pamati. Oh, correct yun. Kaya ginashoot out niya lang si Kapitan Uli Villarosa. Mano sa? Na-shoot out lang ma-shoot out may lang lang. ang pagpamati, Kap, Noli Villarosa. Ano kung kapamati pa sa subong, no? Kap, kapamati ka na, Kap? Ari ko dia. Huwag kita, Kap? Ara. Ayo di purma. Kasagat, kasagapat si Kap Noli kaliya. Oo, si Kap Noli, ara da. Sa bata ka, ibirahon ta.
Si Toto Manuel ko ka pamati, oh. Ay, si Sir Manuel ko. Ikaw mo ginagret ka permi, ikaw yung wala ka Ginagrit pamati. ka. Uy, ikaw yung gurong basi, wala ka Malangatan pamati na natag isa o duwa ka kwan kay ti pigadong orasan ti kun matamaton tanang. may chimpo gina-grit man ah. Sir Manuel ko matamaton tanang. Oh. Pero kung may ara ka na matamataman. Ayo di purma. Hindi mo. Tawa si Sir Joseph Chua kay kamatamat. Kundi, mayo gid. Katawa sa live ya. Sir Joseph. Oh, Sir Joseph Chua. Kamusta da? Hindi na anay pagkamata-mata. Ayo di purma. Si Sir Manuel ko naman ang pamata-maton ta. Oh, laban eh. Kaya matamat pa na pag-greet sila mo. Oh. Kaya gusto simpo mo isa, tika tayat ko na si Luilo. Gani. Ay, kung Isko mo nga way ko tay up subong. Hindi sila marotamyaw. Yes, Action Rex, no? Hindi na maglayan na buot ni pare Manuel ko. Importante, ara. Maglain buot mo law ay kay. Ayo di purma. Ayo, mga buhi sa Pilipino, no? Amo gid na. That's live, tanawa si Kapchad kag si Kagawad Jofred. Ay, ti kamusta sila gali? Wala man. Ayo di purma. Wala. Kamusta gali na duway naging sila nga mamatsyag sa ako na? Siyang iladara nga barangay administrator. Bisan mag-text lang, bisan mag-message lang. Kung mga number ko mo, text kag message. Oh, basi may inform na ni Toto Junjun na. Basi kun... Si Kapchad o kun si Kagawad Jofred ah. Doon na tabo sila. Basi kun natamaan ito sila sa COVID, ano? Ano? Ayo di purma. Tuway na sila nga pamatsyag yan. Gani sila ni Kuan ni paring Engineer Arthur Normandi. Oh. Sa Takuling si Engineer Marlon Posisyon. Sa Langilan, pari art kasi marini ni Telegiroda. Sa panokoy ka pamatigil ni Mami Opilia Oy. Way ginagabsent siya sa Mrs. Oyda. Mga tanod sa barangay hall sa barangay Kwanda, sa may tanod post da. Mga kinay ni Kagawad Peter Noble. Kinay. Kinay ni Kagawad Peter Noble. Si Kagawad Peter Noble kung kamusta? Si Kagawad Peter Noble. Si J.R. Noble, si Boss Res Noble, kumusta da? Ang buta? Kamusta ka na, sir? Huwag kita da? Ayo di purma. Insog punangudayan ba? Bilaw talaga may chimpo ka. Ikaw ay kachimpo, hindi mataka ba pamira, Action Rex mo? Gani. Si Torres Alex, may lang pag pamati. Torres Alex, si Alin Himuteya. Aras lang? May lang pagpamati. Alin Lowe Himuteya. Si Joan Mill. May lang pag monitor. Ato na sa Victorina Heights. Gani. Sa Masilingan. Tadog pamatik na sila permida Gani sa imong program, no? Ti din pa sila mamati man? At hindi na sila ti din na ito anibersaryo. Kasi kung maka-sponsor? Hindi, maka-sponsor, maka-kongidya, makabaton sa premyo oo, kay may-ari tadi nga may ari na sapayhan. Oo, may sap tadi. Sa Action Radio. Ginalan nga pang-impusla nila, kaya basib la. Gani man. Basib pa malang may 500 pesos kada kundi mas mayo. Yes, Action Rex, no? Kaya ning latest ni sa bulag ni? At yung bulag-bulag Ayo di purma. Tidaw pa sa kaan, sa kaso. Amo ning bulag na daw makuha niya daw masupog ang bulag ni kay ang hindi hililuton, kinahilot nanong sitwasyon mo ni Mata di ni Mayo, no? Bahala na magkalabulag basta bulag, no? Hindi nga bagay, Action Rex. Hindi ka na siya kasalbar kasi ipostrogin sa WCPD sa police station number 4 ang kasong rape ato sining 47 anyos bulag nga masahista nga ginaligar naghimulo sa iya sining customer kaysa ka 26 anyos. Ang plano tari ni sang customer, Action Rex, nga kung nga ang nagpahilot ni siya kay luya kaya magbusong kag makaangkon sang bata. Di basi pa malang sa hilot sining 47 anyos nga bulag basi magbata siya pero dolain ang dalagan sa hilot siya kag may plano siya nga pamataan niya ning 26 anyos, no? Damo ning ang gani Action Rex kaysa nagwa nga result sa medical legal sa City Health Office, Action Rex, nag-positibo sa sexual abuse ining 26 anyos matapos nga ginaligar ginhimuslan ini sang masahista nga bulag nga 47 anyos. Tisiring ni Police Lieutenant Arlene Terendon ang tagapamuno sang Women's and Children's Protection Desk sa Bacolod City Police Office. Hindi kay kumubulag sa disiplina pasakaan kaso, mapasaka ay sa kaso. In fact, ang kaso ng rape ti Nobel recommended ini Action Rex. Pamati anta palayag ni Police Lieutenant Arlene Terendon ang chief sa WCPD sang Bacolod PNP.
So far, no, ang office na to, no, naka-process na for filing the case for the sexual abuse against the suspect. Nangayo man siya kung pasensya. Pati natural ang pasensya is one of the implications siguro action Eric Masi, may ginhimo man siya. But sino pa nga tao ma-ako sang iyang ginihimo, especially ini nga kaso is sa dawid kabugat nga ang natibangon. Ang pagkabulag yato hindi ni hindran sa kaso, ma'am, no? Ati oo, hindi ginayay. Ang PWD, so physical, kag bisan PWD pa ang tao as long as may kaso sila ng himo. So establish na yay klase kapansana nangara sa iya. But nakita na doon ti liveness, pero complete pa man sa kalawasan niya. So kado ka basto that is why nga wala sang na-recommend na being recommended for our respondent. Actually, si Police Lieutenant Arlito Rendon, ang tagapamuno sang Bacolod City Police Office Women and Children's Protection Desk sa interview sang Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Manpao nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Akson Eric Magbanwa, Akson no Radyo Philippine Standard Time, launa 18 na nga tunuras, may lang pagpamati kay Rosalie Elizalde, no? Thank you so much, Madam Rosalie Elizalde, no? Kay Ma'am Juliette Silis kuno kag Madam Lori Gahaton, thank you gid, no? Salamat gid. Christopher Corsi Gamas Mela, may lang pagpamati Christopher, sa kay Gian Resisio, kay Rosalie Elizalde. Enjoy gid siya gali sa pagpamati. Oh. Thank you gid. Tumbay Londoy, mayong bulag no, tanda magpasulod sa tudlo ya. Kilala pa sa hubag. Ayo. Amo gid na gapanghira mo. Ay kabudlay kung kaisa no. Ayos sige, daligid lang mga kaaksyon na sanbayan ay Aksyon Roger Gotib kay yari ang makabulig sa constipation. No? Ang constipation is the mother of all una, 20 na nga tunuras. Kadasig lang sang orasan ta ba? 1:20 na mga kaakson. Daligid lang kay si Akson Roger Gotib pasudlon tanay, no? Ini may kang tanan sa sining isa ka traffic accident blaho. Ining 83 anyos nga tigulang nga babaye kaluluoy man patay gid matapos mabungguan sang cargo truck sa among syudad. Yaring report ni Akson Roger Gotib sa detalye. Akson Roger. Action Rex, isa pagid ka traffic accident ang naglumtad diri sa bayan sa syudad sa Cadiz kag ang biktima sini 83 anyos nga tigulang nga ginisya ang dead on arrival man sa ospital. Gin-release na karon ang driver nga sa diin ini ang nalitay numalis sa tong tinarik nga Lunes patapos sa tabo ang amo nga insidente. Medyo late ng record Action Rex sang ining kaso nga tabo mga alas 3 ng takna sa hapon sa bayan sa
Sitio Alimatok, Barangay Celestino Villasin. Ang driver karon gin-release na matapos ang prescribed hour of detention. Gikilala ka Edelberto Coniento y Santillana, 43 anyos sa edad, may asawa kag residente sa Barangay Siwahon 1 sa siyudad San Sagay. Amo ning driver sa isa ka Fuso truck nga nagahakot dira sang mga materials o kon mga filling materials tungod nga ginakayoman ang dalan. Ang biktima gikilala naman kay Cristina Hunuta Ilausa, 83 anyos sa edad, isa kabalo kag residente sang Sitio Alimatok, Barangay Celestino Villasin. Sunod sa report, dito arrival sa Bansang Cadiz City Emergency Clinic ang biktima. Matapos nga inigir responderan man ang traffic investigator, Police Staff Sergeant Glenn Villanueva kag Police Corporal Dindo Ibag. Naibaluan nga nakakas ang propeller shaft sang kining cargo truck. Sa matabo ang among aksidente gani nga nawala ni sa control. Bangod sini na sanggit ining tigulang nga babae nga ra sigad sa dalan kag na lampo sa iya sini nga ulo sa simento nga amo ang ginturaan sa iya sini nga kamatayon. Mayara naman nga pag inistorya sa bayan sang pamilya kag tagiya sa salakyan, kalakip ang driver kag pagbulig sa sining biktima kag ang kaso sa karon yara sa Traffic Investigation Section sang kapulisan sining siyudad. Sa karon Action Rex balisentong tinalikdan nga Sabado, 3 na ang mga nagkalamatay bangod sa aksidente kag ang kahapon man nga natabo nga sa nagtabog ang guma sa isa ka Rio truck na nagresulta man sa kamatayon sa isa ka 71 anyos nga si Bernardino Abad nga taga Barangay Cabahog. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Roger Gotim. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Buwas siguro. Ara na si Aksyon Mario Hilonggo sa aton sining nga tie-up broadcast mga kaksyon. Siling ni Juan Roberto Nanit Delioso Senior. Siling yan nalipat siya guro nga abi niya sungka-sungka nga hampang pa. Lain na landingan sa iya nga kamot. Ay, perte. Amugid totoo Juan Roberto Nanit Delioso Senior. Na? Francisco Guangco, salamat gid. Mayong udto. Kay Jocelyn Song Comedia, mayong udto man. Pamatidra sa Mayor's Office, Sectoral Concern sa Old City Hall. Thank you so much, Jocelyn Comedia. Na? Kay Mr. Milili Oligo, present na siya. Elmore Makiling, salamat gid Elmore Makiling. No? Sa kay Godines Jody, salamat gid Godines Jody. Sige, daligid lang mga kakson na standbayan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa bilang importante ng mga pahanumdum.
nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalat at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo.
wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayok mo man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sa ano nga kayo
ta sa tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagad so rigid sa wayta malabutan buwas na naman mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life igasunod na sa dili lamang madugay upod kay aksyon Welma Sugaton. Sa kinanda na kuang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex kantong maayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sa Aksyon Balita-Lita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, maraming salamat sa inyong pagpamati. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,